Daron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagin sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or number 1! Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you. Hindi ba lang nagsiling na ako? Nga bisan ang kamatayon, nakahanda ako nga tubangon? Kung amo sila, subong mismo manghimos kita. Mangimpaki kita sa aton mga dalalon. Kay subong mismo, mahaling kita sa dugay ni. Masugod kita sa pagpanago sa ila. Tungod sigurado ako, hindi nila ako paguntatan. Ang importante nga magbag-o ka. Kag sa sina, mahugasan ang sala mo sa imo isig katawo. Kag amo man sa mahal nga Diyosam. Nakahibalo ako nga hindi hamak nga kabudlay ang kabuhi nga tubangon namon. Apang para sa kaluwasan sang kadaman, kag para mapahamtang man ang konsyensya ko. At tubangon ko ang tanan nga may kaisog. O Tiano, okay na bala sa imong balay nga ini nga ginarkilahan naton? Oo, Sam. Wala inisang problema sa akon. Kinanglan naton ng maghalong. Gani pati ang ngalan naton ginbago ko na. Lain ang ngalan na ginpakilala ko sa aton kasira. Sugod subong,
Ikaw na si Rita, ha? Kag ako naman si Milanyo. Gani kung may mangita sa aton, mabudlayan sila nga makita kita. Sa banta ko, safe man kita diri. Malayo na ini sa syudad. Kag wala sang makakilala sa aton diri. Sam, karon nagapati na gid ako. Nga mahal mo gid ako matuod, Sam. Kag agod nga manginlubos ang pagpati mo. Kung magtaway na, mapakasal kita. Kag masugod sa pagtukod sa isa ka pamilya. Subong ko lang nahibalaan ang rason. Kung nga nga hindi pa ako mapakasla ni Samuel. Labaw sa tanan. Kung nga hindi pa siya gusto nga makaangkon kami sang anak. Hindi gusto si Samuel nga maumid kami sa maggamo niya nga kabuhi. Ay, kung tani, magalinong na kami sang lubos. Mike, malakatan na ako sa makadali, ha? Oh? Sa din ka makadto? May baklo na ako. Mabalik dayon ako. Maghalong ka, ha? Magpanirado ka gid, ha? Kaga hindi ka basta-basta nga magbukas ng suportahan. Ha? Buksin portahan, dali! Ara na! Oh, ano ka pala, Sam? Nga daw ginalagas ka sang buang nga karabaw? Ang mga bintana, ipanira na ton. Sam? Inga ano ba lang natabo? Sang naglakad ako kay inapakadto sa grocery. May isa ka pamilya nga nawong ako nga nakita. May lugani kay akong unang nga nakasiplat sa iya. Inga sino ba lang nakita mo? Isa ka membro sa sindikato. Ano? Oo, may ka. Kag nakaibala ako kung nga sa day. Pangitaon niya kita, kag pahipuson. Oh, Diyos ko! Sam, paano na kita subong? Madamo pa ba kita sang stock sang pagkaon dira? Mga dilatas na lang. Ang isda kag karne, wala na. Wala sang kaso. Mantinira na lang nato nina. Sang sa magwa kita, kag madakpan ni Melchor. Melchor? Hindi ko siya kilala, Sam. Apang kilala ka niya nga asawa ko. Kag sa tiyon niya makita ka niya. Nakaibalo na siya kung di niya ako katuan. Gani hindi lang kita magwaguha, ha? Mapabili ng anay kita diri sa sulod sa balay. Sa sulod sang isa ka simana.
Manang? Oo, Day. May nagapangita sa inyo. Lalaki. Ano ang hitsura niya, Nang? Medyo maputi siya. Kag-insik-insikon ang mata. Apang sigurado ako ya nga hindi sa insik. Kay ti, katigda sa iya maghambal sang aton pulong mo. Sigurado ka manang si Rita kag Milanyo ang ginapangita niya? Oo to. O ti, anong ginhambal mo sa iya manang? Ginhambalan ko nga naglakat ka mo. May ginkantuan. Anong siling niya? Wala man siya balasang gintugon? Wala man, Day. Apang nagsiling siya, nga mabalik na lang siya sa dason si Mana. Amo bala? Ate, sige na nga. Madamo nga salamat. Wala sang ano man sige ha, kay may buhaton pa ako eh. Isira kong portahan. Mayka, kinanglan na nato yung mag-impake. Kag hindi lang kita magpasatom kay Manang. Nga ginakulbaan kita sa ginsugi niya. Kinanglan na nato yung magpangita sang lain nga istaran. Uti, anong ihambal naton si iya, Sam? Ako nang bahala nga magpangita sang balibad sa iya. Sam, handa na ang tanan. Kuna mo sina. Amat-amato naton karga sa salakyan para makahalin na dayon kita. Gustuhan gili niyo kay si Romna. Madulom na sa hindi badugay. Panilagi ana ang palibot, Sam. Basi kung may nagapanilag sa aton na wala nato na tulupangdan. Oo, Mayka. Sa di na kita subong mapadulong, Saman. Sa balay santiya ko sa Santo Rosario. Malapit sa higad sang baybay ang ilabanay. Ate, sige ikaw ang bahala. Siya gali ang asawa mo, Samuel? O, Chay. Kagamoy ng rason ko nga ari kami diri. Gusto ko nga ipakilala sa inyo ang bago nga katapos ang aton pamilya. Amo bala? Ati, wala sang problema. Kag maayo kagid magpili, ha? Kagwapa sa iya. Madamo gid nga salamat, Chaylanda. Ay, anay ka. Nakapanyapo na bala ka mo? Tapos na, Chay. Nagkaon na kami sa nalabayan namon nga kalanan kay ina. Bueno, ipahanda ko na lang ang kwarto nga tulugan ninyo. Para nga, makapahuway na kamo. Nagkahibalo ako nga kapoy kamo sa biyahe. Sa syudad pangadaan kamo maghalin? Salamat, Chay, ha. Madamo ging salamat. Sa mag-asawa nga ini. 3 na sila kaadlaw diri. Apang, wala sila sang plano nga magpauli? Ay? Ano? May plano sila nga magbakasyon diri? Ang mayo pa, istoryahon ko sila karon.
Sam, hindi ba sa ginatabog ko kamo ha? May ka? Pero, natingala lang ako kung ano nagustuhan ninyo sa duog nga ini. Nakita man ninyo ha? Nga ahaw lang manog pangisda ang kabuhian sa mga tao dire. Samtang didto sa syudad, nakahibalo ako nga maayo ang inyo pagsinalayo. Mapuligid man kami, Jaya. Ugaling daw gusto anay namon nga magtinerderis ang temporaryo. Kuan medyo bago naman blang palibot tao. Na blang ginatawag ng change of environment. Ati, sige diri lang anay kamo mintras gusto ninyo. Pero, pasensya na kamo ha. Pigado kami. Kamugid permi ang magasto sa mga kinahanglanon diri sa balay. Wala yun ang problema, Chay. Hindi ka magkabalaka. Samtang ari kami diri, kami ang bahala sa tanan. Nalingaw na kunta niya ako, Dre. Apo may problema kita. Ha? Anong problema, Sam? Naubusan kita sang cash. Ano ba lang ginahimo sang aritos ko nga ini, ho? Pwede ko ini ipaprenda kay Chaylanda sa banwa. Kag-ari pagid ang sing-sing ko, ho? Ugaling, basi ko natingala siya, Sam. Hindi bali na lang. Dala ko man ang ATM ko. Ako na lang ma-withdraw. Ikaw lang isa? Pero Sam, basi kun... Hindi ka magpaminsar sa malain. Hindi ako mano, ha? Nalipat ka nga kung sa Tagalog pa. Masamang damo man ako? Buang kagida? Sakit sang kilig ng naging kusi mo ba? Ano kay ikaw mo? Amo na sining sitwasyon naton. Makahimo ka pa ya maglahog. Basta maupod ko Bisan mahulat na lang ko sa salakyan Ay, may mahimo pa pala ako kung gusto mo. Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Muka. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capital. Oras Philippine Standard Time, 7 minutos na nakiligid sa tagnay nga alas 11. Mga kabiyanan kung na yaton ang sa piyak nga linya sa Studio B, si Bombo Carla May Defensor. Ino may kaintanan sa paghatag naman sang award, paghatag sang premyo, isa ka transistor radio kag 1,000 pesos nga cash. Sa isa ka winner nato o kung isa ka tagpalamati nato na dulong diri sang radyo ang ginatag sa ibang istasyon, ibalo nato na kung anong istasyon ang naghatag sa radyo nga naka-fix sa isa lang ka dial. Sa piyakilinya, Bumbo Carla May Defensor, please come in. Bombodaan, live kita diri subong sa Studio B, kag kaupo diri naton subong no, isa nato naman kautod no, nga nagapabaylo sa iya sini nga radyo, kay tungod nga nakalansang lang sa isa ka istasyon na iya sini nga radyo, Bombodaan, ibayluhan ini nato no, sa nga radyo nga makapagusto siya no, kung anong gusto niya, ang pamatian, Bombodaan. So, Nay, mayong aga, so, kamusta, Nay? Mayuman. So, ari ka di subong, Nay, para magpabaylo sa imong sini nga radyo? Oo, para makapamati mako sa ako nga istasyonan gusto ko matian nga hindi nga isa lang ka istasyonan nga nga ara nga na ano sa ina nga radyo nga gimbaylo sa imo. So di na sa nayhalin ang imo sa nga radyo nga nakalansang sa isa ka istasyon. Sa isa ka istasyonan sa RNN. Okay, so Bombodaan RMN Alin sa RMN. Okay. Yes, Bombodaan. So, Bombodaan nati amo ni ini ano imo sini nga rason gitnay nga ginbaylo mo? Para man makapamati ko sa gusto ko pamatian, ikag mapursabi sa muburadyo, gusto ko gadya muburadyo pamatian, siyempre ka pangatay, klaro di ba tuno mo man? Hindi, pagkari subong sa muburadyo, na pwede makapabaylo kasang daan mga radyo, kag may damo stasyon, kapamati ka, babaylo ko, ari ko di subong. So, mo na ang rason ni Nanay Bombodaan, no? So, na ganito ng sininga pangalan? Josephine Entrina. Josephine Entrina sang? Barangay Apurok, Singkang Airport. Okay, so taga Apurok, ako na Barangay Singkang Airport, Bombodaan. So, Bombodaan, hindi ko na pagpadugayon pa, kay tungod nga, ako na mayari kita sang radyo nga ginapanghatag nga wala nakalansang sa isa ka istasyon, may-ari pagkikita 1,000 pesos nga ginahatag Bombodaan. So, hindi ko na pagpadugayon pa para mabalaan man naton kung diin paggagamito ni Nanay Josephine
ang 1,000 pesos bombadan. So, Nay, una nga hatag. 100, 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000 pesos. Ara na sa Okay. kamuti na Naya Josephine Bombadan. So, Nay, diin mo na paggagamiton ang 1,000 pesos. Arti sa inig yung okasyon nga tigkalalag. Dahil magid may bakal kapilit yung kalamay. Bawa na. So, tagpilat ang kipilit ng kalamay sa inyo, Nay? Tag 65 ang kilo sa pilit. Ang kalamay to 40. Baka mahal gali bombadan. Timayo gid, no? May pang damo na ni nga kinilo bombadan nga pilit. Ano pa gid ang imo sini nga paggagamitan sang 1,000 pesos? Para magpanindi kami sa patio. Kay subong kay ti. Subong may protocol daan sa 29 nang masirado na. 30 asa sa 40. Sa ini nga o buwas pwede kami kapanindi. May plito kami. Kaya magnubakal naman kami sang kandila. So, tama bombadan gid. ti ara na, no? May 1,000 pesos na siya. Ti preparasyon para sa tigkalalag bombadan. Kagari na, igahatag na naton. So, bayluhan na kita na sang radyo. So, bombadan, bayluhan ko na sang radyo. Ang wala nakalansang sa isa ka istasyon. So, nay-ari, ang imo sini nga radyo. Ti ako na lang niya. So, bombadan, narinig sa ako, no, ang nakalansang nga radyo. Kagag, nahatag ko na kay Nanay Josephine, ang radyo nga wala nakalansang sa isa ka istasyon. So, Nay, ano ang mahambal mo? Salamat gid sa Bumbo Radyo. Kag sa ini nga istasyonan, makabulig gid sa amon tanan. Tay kamo, gusto nyo pumayara kamo da. Kadto kamo di sa istasyonan sa Bumbo Radyo para bago nyo radyo, may 1,000 pesos pa kamo. Yes, so kag pwede niya ni Nanay magamit ang bombadan, no? Bisan nag-brand out, basta ma-charge sila kag mabutangan nyo. Kung mabutangan nyo battery, magana gid sa bombadan. So, Nay, ano gani inyo siniya pangitaan adlaw? Anong pangitaan ninyo? Sa baybay, sa pangasag. Kasag. Pangasag kung wala, kung buwan ginabaligya manamon. Tagpila ang tumpok na, no? Kinilo. Kinilo, tagpila. Tag 300 ang kilo. Makabawi man. Kisa kung tigaw, amo lang gidi, batas-patas lang. Makabakalang sudan kag bugas. Oo, makadlawat lang bugas. Pila ka bataan na to, Nay? Duwa. Duwa ka bilog. Oo. So, Mayo man, ano na, nag-graduate na? Tapos na sila. Ate Mayo, kay Tawhay na. High school lang galing. Okay lang yun na yan, no, bombadan. Okay lang yun, at least, no, makabulig naman sila siningagi ni kanan, bombadan. At the same time, ngayon may pangitanaan, ini sila, bombadan, para sa pagkaon nila, adlaw-adlaw. So, Nay, basta radyo, Bumbo, number 1. okay na, may kay Nanay Josephine. So, bombadan, amoy na, no, aton sini nga nagpabaylo. O kung nagpabaylo diri sa radyo. Bombadan, gikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Napatay mga kabanan ang paghatag sang pagbaylo sang radyo, Bumbo Radyo sa isa naton kamaukod nga tagpalamati ginbayloan ang iyang radyo nga nakalansang lang, naka-fix sa isa ka dial. Halin ko to sa RMN. So ginbayloan naton sang radyo nga pwede siya maka-dial sa kung anong istasyon ang gusto niya nga pamatian. Kay wala, hindi siya maobligar nga magpamati sa isa lang istasyon kay wala ini malansang na wala ma-fix, wala makapon ang radyo nga ginapanghatag sang Bumbo Radyo. Bayara pa siya cash nga 1,000 pang tigkalalag, bakal sang pilit kag kalamay, kagagata para sa suman. Kaya malakat kuno sila yabuas sa patio kay abri pa yabuas mo sa pizza 30 pa kita masira sa Sabado nga adlaw. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Balik kita sa aton matahom nga drama.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa pagsugod sang aton bag-o nga sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. May mabot kita karon nga mga bisita Ramona. Ano nga mga bisita, Mamerto? Mga negosyante. Maorder sila sa mga porselana nga florera.
Kag maluyag man sila magtanaw sang dibuho. Nga ginadikorar sa mga bases, kag kung ano pa nga mga pinggan. Wala na kita sang stocks. Kadamo sa mga order kag nagakasambot kita. Kinahanglan natin nga mag-double time. Hambalon ko karon ang foreman nga si Felix. Ihanda nga ako ng opisina. Kag dito ko'y pakita sila mga sketches nga ginhimo ni Aluna. Kag magpaluto ka man sa kusinira sang manamit nga merienda para sa ato mga bisita. Akong mahibalo, Mamerto. Pahibalon ko nga daan ang aton kusinera. Oo, gali. Wala pa ba na si Aluna? Karon sa hapon pa ang buhi niya. Madamo sa nagadayaw sa mga sketches. Nga mong ginhimo nga puni sa mga porselana nga mga plato, mga florera, mga flower pots. Pabayin na lang si Alona. Kag-isa pa, hindi ako maluyag nga magdako ang ulo niya sa mga pagdayaw nga mabatian niya. Kinahanglan nga mag-focus lang siya sa iya pagtuon. Ako na may si na Ramona. Apang si Aluna, ang halos nagadrawing isang tanan ng mga ginpuni sa aton mga produkto. Ang iyang drawing nga angel, kag mga santos, nga ginapuni sa mga lungon, kag sa mga porselana, amo ang pinakamabakal sa tanan. Mapalaron kita sa aton anak na Ramona. Kung sa bagay, kadako sa iya nabulig sa aton. Apang kinahanglan nga hindi magdako ang ulo niya. Bangod lamharon pa siya Kag dapat lang nga asikasuhon niyang aton nga negosyo. Kinahanglan gid Ramona. Kag maabot ang adlaw, nga siya na mangintag-iya sang factory nato niya. Ari kadagali day Alona. Oo, Tsa Magding. Bago lang ako makaabot halin sa eskwelahan. Si Mama gali kag si Papa? May bisita sila nga negosyante. Nga mabakal sa mga stocks ang imo amay. Ay, amo gali. Ati, sige Hindi na lang ako magpakita sa ila. Makadto na lang ako sa garden Ate, sige Ato da siya. Samtang nagadugay. Nagadugang ang iya katahom. Matahom pa siya sang sa iya iloy. Dire lang ako malibot-libot sa garden Madamo ako sa makita nga matahom nga lalantawon. Uy! Ara ang apan Nagahapon sa isa ka sanga. Color blue ang iya ginahaponan nga bulak. Kag sa ubos, may nagatangla nga mga pispis sa ila. Katahom tulokon. Isulod ko ini sa akon memorya Isketch ko ini. Karon kun ara na ako sa sulod sang akon kwarto. Nakahibalo ako. Nga madumduman ko gid ini. Madumduman ko ang tanan nga detalye. Bangod, matanlas ang akon memorya. Kinahanglan nga tagan mo ako sang plaso. Agad nga makompleto kung in-order mo, Mr. Bourbon. Oo. Apang sano ayhan matapos ang tanan nga order ko? Mga isa ka bulan, pwede na. No, sige. Sugod ako. Kag COD ang pagbayad ko. Okay, kinana sa ako, Mr. Bourbon. Gali. Siya gali kasawa ko, si Ramona. No. Hello, Mr. Bourbon. Hello man, Ramona. Oo, gali. Mamerto, Ramona.
Siya ang akong hinablos, si Raymar Bourbon. Ginakalipay ko kamo nga makilala, Sir Mamerto, Ma'am Ramona. Subong man kami. Sorry lang gali ha. No smoking ini ako nga kwarto, Raymar. Pero mahimo ka man nga makaparigarilyo sa terasa kung gusto mo. Amo bala, sir? Kung mo sinasalamat gida. Makadto ako sa terasa. Diri ako. Kanami isang hangin diri. Preska. Kabugnaw, manigarilyo na ako. Matahong gali ang garden nila dire. Kanami isang garden nila. Sino balay na? May nakita ako nga babae nga nagadayan-dayan sa hardin. Matahom siya. Katahom sa iya. Amo pala ako makakita sa nga busina nga katahom. Siyang babae nga madugay ko nga ginapangita. Siya. Apang sinuayhan siya? Sinuayhan ang babae nga ina? Sir, ginpadala inira muna ang Diyos para sa imo, Salamat kid, salamat kid. Manang, mamangkot ako sa imo. Sino ba lang babae nga ina nga nagadayan-dayan sa garden? Si Day Aluna, ina, sir. Ang anak ni Sir Mamerto kag Inday Ramona. Aluna. Sige na, Manang. Mahimo ka na makahalin. Salamat kita. Ate, oo, sir. Atunas siya. Anak gali siya ni Mamerto Samson? Wala ko maginulsol sa akong pag-upo diri kay Angkol. Wala. Anika, manaog ako sa garden. Lalaki? Sorry ha. Sorry kung natublag ko ikaw. Sino ka? Ano ang kinahanglan mo diri? Ako gali si Raymar Bourbon. Ikaw ang anak ni Mr. Samson nga si Alona, no? Nga ang anak kahibalo ka sa ngalan ko? Kwan, ginsugiran ako sa inyo kabulig. Ay, amo gali. Ano ang ginahimo mo diri? Nagupod ako sa akong tiyo nga nag-order sa mga porsilana nga galamiton sa sulod sa balay. Amo gali. Kagaron nga nakilala ko na ikaw, mangin masako ng akong pagkaridiri, Alona? Depende na si imo, Mr. Raymar. Sige. Bayaan ko na ikaw, ha? Madamo pa ako sang buhaton sa balay. Sige. Mauna na ako sa imo. Ato na siya. Alona Samson. Alona Samson. Katahom sa imo. Kagmangin akon ka. Nakaibalo ako nga hindi ka makabalibad sa akon. Tungod wala pa sang babae nga nagbalibad kay Raymar Bourbon. Wala pa. Hello?
Nahulat mong tawag ko ay Sino ka? ang future husband mo, si Raymar. Si Raymar? Yes. Atong nakilala mo bala sa garden? Oo. Nadumduman ko na. Ano taning kinahanglan mo? Nahidlaw na ako sa imo eh. Makadto ako dira ha? Madamo pa ako sang tulunan. Sige, bye. Kapresko. Nagdumdum siya siguro ay nga siya ang pinakagwapo nga lalaki sa ibabaw sang duta. Chay Magding, malakat ako ha. Kung magtawag si Raymar, silingon mo lang nga naglakat ako. Kag wala ako sang panahon para sa iya. Ate, hooday aluna Ako ang mahibalo. Diri lang anay ako matiner. Katahom kaayos ang jutay nga lagun nga ini. Ang tubig, matinaw nga naghalin sa bukid. Kag nagailig, halin sa busay sa unhan. Kag daw sa indi gani makita ang lagun nga ini. Tungod na libutan ini sa mga kahoy. Katahom gid sang lagun nga ini Kag nalibutan sa mga sari-sari nga bulak, nga ara sa pangpang sang lagun. Katahom gid sang duog nga ini, daw isa ka paraiso. Nakahibalo ako, nga makadto si Raymar sa balay. Apang wala ako didto, diri ako nagpaamorya. Drawingon kong lugar nga ini Anay ka bala, kay kuhaon kong akong dala nga lapis kag papel. Ano ato? Nakabati ako sang tamsak sang tubig. Ato, may lalaki nga hinali lang nagbutwa sa tubig. Nagapaligo siya. Hala, nagsalom naman siya. Kag nagbutwa naman sa unhan. Uy, hubla siya nga nagapaligo. Daw isa siya ka Adonis nga nagalangoy sa matinaw nga tubig. Ang akon papel kag lapis, drawingon ko siya Ari. Nagbutwa naman siya. Kagang iya buhok, nagapula-pula sa silak sang adlaw. Nagkayuhom siya. Naga-enjoy siya sa iya nga pagpaligo. Kabay pa nga hindi anay siya magtakas. Hasta nga hindi ko matapos ang pagdrawing ko sa iya. Nagtakas na siya. Nagkadto siya sa may sangasang kahoy. Nga sa diin, may nasabit nga panapton. Nag-ilis na siya. Kag samtang nga nag-ailis siya, nagalingas-lingas pa siya. Ay, basi ko na ba siya ganiya nga nagapanilag ako sa iya? Kinahanglan, makahalin ako diri Mahalin ako diri sa akon ginapalipdan. Hoy! O hindi, nakita niyo ako. Ay, nasigon kong pagdalagan Hindi ako mag-agi sa alagyan pakadto sa amon balay. Kay makita niya ako. Dito ako maagi sa pihak. Ari na siya sa akong natubang. Nalambot niya ako. Amo galining batasan mo? Mahalin ka lang nga wala magpasalamat sa ginakuha mo? Wala ako sa nadumduman nga butang. Agod pasalamatan ka. Kung mahimo, maghalin ka sa alagyan ko. Nakakita ka sang balay nga ina sa unhan?
Kinahanglan ko nga magbalik dira. Kung amo dira ka nagaobra sa balay ni Mamirto Samson, kag pagkahapon, diri ka nagapaligad sang imution sa pagbantay sa mga lalaki nga nagapaligo diri sa lagon. Pagkatapos, mahalin ka lang nga wala magpasalamat sa ila. Wala pala sang bisan sino nga nagatudlo sa imo sang maayo nga pamatasan? Kag ikaw, wala ba na sa nagatudlo sa imo? Nga malain ang magharas sang isa ka babayi? Isa ina kasala. Haras? Anong haras? Isa gali ka harassment ang magsukot sang bayad sa serbisyo ko sa imo? Nagsala ka. Wala ako nagapanilag sa imo. Natabuan lang nga ato ako didto sang nagapaligo ka. Hindi ako bastos nga magbuhat sina. Ikaw ang bastos, hindi ka gentleman. Kag ikaw isa ka babae nga pasaway. Ang panapton nga ginasuksok mo, maayo klase. Apang ang nagasuksok, bastos, kag wala sang batasan. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!